Kag sa number 1, pagpasar sang Kongreso sa hagna nga nagapalawig sang term sang barangay kag sangguniang kabataan officials ang gina-abi-abi sang barangay officials sa Bacolod. Aprobado na sa Kongreso ang House Bill number 11287 nga nagaduso sa pagpalawig sang termino sang barangay kag SK officials sa anom ka tuig. Ginset ang 2-term limit para sa elective barangay officials kag 1 term naman para sa elective SK officials. Nakasaad man sa hagna ang pag-postpone sa December 1, 2025 nga BSKE sa ikaduha nga Lunes sang Mayo 2029. May 153 ka mga kongresista ang nagboto pabor sa hagna. 4 ang nagpamalabag, samtang isa naman ang nag-abstain. Kung ini ang madesisyonan sa natalana nga Bicameral Conference Committee kaupod ang katapos ng Senado, mahimo nga sa Disyembre 2029 na ang masunod nga barangay kag SK elections. Ang bersyon nga aprobado sa Senado ang mga pagpalawig sang termino sa mga elected barangay kag SK officials sa 4 ka tuig nga may maximum nga 3 terms o kung 12 ka tuig. Para kay Bacolod City Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzalez Palien sang Barangay Takuling, mas nagakaangay nga ma-postpone ang barangay election ilabi na nga tuman kalipod sa mga newly elected barangay kag SK officials ang duha ka tuig nga termino. Ini magluwas sa ginapaabot nga gasto kung madayon ang piniliay sining nga Disyembre. Nagapati si Gonzalez Palien nga mas madamo nga mga programa ang sarang matuman ilabi na sa mga performing elected barangay officials kung matigayon ang pagpalawig sa termino. Ang Barangay Takuling pila lang sa mga barangay sa Bacolod nga nagbaton sa Seal of Good Local Governance bilang national passers halin sa Department of the Interior and Local Government. Ano man nga bersyon ang makasugtan sang Kongreso kag Senado nagapati Sunday Singkang Airport punong Barangay Cesar Distrito kag Estefania punong Barangay Jerry Tingson nga dapat ini ang matigayon antes pa man ang nagahilapit nga piniliay sa barangay. Ang 2 years na term for barangay officials is short. So most likely, wala mayo accomplishment ang ato na term for barangay officials if subong, no? So if given, maybe ang 6 years is too long, but siguro ideal is 4 or 5 years na additional. So to make, ng 4 to 5 years na term for barangay officials, para masukot at papundi ang ato ng mga officials on their premises during barangay election. Any of the 2 cases, wala man problema, pero galing tiya mula na, no? Again, ang lagasang tao, ang sa mga barangay officials, pas dapat desisyonan nila timprano. So they are more concerned of madesisyonan nga ma-extend ang term because 3 years is really very short for barangay officials. Whether it is 4 years o kung 6 years, I think wala problema sa barangay officials, no, at naton at present in time. Pero mas payo guro nga ma-extend mo gid sila because of the shortening of term